Nagsaka na sa 200 o 299 ang na-record ng mga aftershock kasunod sang magnitude 7.4 nga linog sa Davao Oriental. Suno sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, na-record ang aftershock sa masobra 40 ka mga barangay. Nagabaskog ang aftershock sang halin 1.3 tubtub 5.8 magnitude. Suno kay Phivolcs Director Teresito Bacolcol, mahimo maglab-ot sa magnitude 6.4 ang pinakamabaskog nga aftershock. Ginalantaw nga magalawig man sa pila ka semana ang pagtayog nga nabatyagan sang taga Davao. The aftershocks would normally last for several days to several weeks. Yung maximum aftershock that pwedeng ma-generate would be 1 magnitude lower than the main shock. So in the case of this Davao earthquake, it's magnitude 7.4, you would expect aftershocks to be, well, the aftershock at most to be magnitude 6.4, around that number. So far, ang na-record natin kanina is magnitude 5.8. Sana hindi tataas pa sa magnitude 5.8. Ginanunsyo man sang Phivolcs nga ang rason sang linog among Philippine Trench. Isa sa mga Philippine Trench sa anom ka mga trench diri sa pungsod. Mayara ini sang anom ka mga segment. Naibaluan nga may nagligad nga may mga linog sa Mindanao ang natabo man sa sini nga trench kaangay sang magnitude 8.3 nga linog sang 1924. These are all independent active fault. These are all independent earthquake generators. Wala pong kinalaman yung isa sa yung Philippine Trench doon sa Bogo Bay Fault. Again, independent po sila, magkakalayo, and yung activity ng isa will not trigger or will not induce the activity of the other one. So wala po silang kinalaman. Nabatian ang pahayag ni Phivolcs Director Teresito Bacolcol.